Sa number 7, BJMP personnel patay, duha pilason sa bungguanay, sang duha ka motor. Nagausoy sa pareho nga direksyon ang duha ka mga motor sang magbungguanay sa National Highway nga sakop sa barangay Alicante sa Banwasang Ibi, Magalona sadtong Biyernes sang gabi. Nagresulta ang bungguanay sa kamatayon ni Jonathan, 32 anyos, nga personnel sang Bureau of Jail Management and Penology. May ranggo nga Jail Officer 1 kag na-assign sa Victoria City Jail. Siya ang taga-Barangay Zone 1 sa Cadiz. Pilaso naman ang iya backrider nga si Ron, 29 anyos, taga-Barangay 13 sa Victorias, kag ang driver sa isa pagid ka motor nga si Matthew, 25 anyos, residente sa Barangay 4 sa Victorias. Nagwa sa investigasyon nga pareho nagapadulong norte ang duha ka mga motor. Yara sa inner lane ang Honda nga motor samtang ang Royal Enfield ang yara sa outer lane sang sila ang nagbungguanay.